Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, isa ka staff ni Councilor Rojas nagpositibo sa COVID-19, samtang iban nga staff ginpaidalom na sa quarantine. Nagaangkasanay sa motorsiklo patay matapos mabungguan sa counter truck sa Banwas ang Murcia. Sa mga balita nasyonal, DepEd nakabaton sang kapin 16,000 kareklamo sa pagbukas sang klase kahapon nga adlaw. Liwat nga pagbukas sa ekonomiya suportado sa National IATF. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Oktubre 6, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning, Action Boy! Good Kag sa aton morning. yung mga ka-action. Happy Tuesday! Happy Tuesday, Every day, kag, happy. Ano panahon na sige mga bahay ka na, oh? But, may sumpo na naman siya. Off-shoulder na siya, Action Boy. Off-shoulder. Happy off-shoulder day. Muna. Uy. Kalain. So, sige, Action Boy. Sa aton yung mga ka-action, yung nag-aupod sa aton subong nga aga, mayong aga gid mga ka-action, no? So, si Joe Nagion, good morning. Kay Jocelyn Arisivita Olak, good morning man. Kay Gracia Hareta Horvidalia, good morning. Action Radio Bacolod, watching from Silay. Kay May Saison, good morning. Action Radio Bacolod, I'm watching in Haber Al-Ali, Kuwait. God bless po sa lahat. Sige, God bless man. Halong da, ma'am. Kaya Teting Angels, good morning, Action Boy and Dorel. Good day sa inyo. Sa imo man, kay Bia Jonathan, good morning, Action Boy. Kag Action Dorel. Yes. Reggie Araneta, mayong aga. Si May Saison, ginapag-greet niya ang family Saison sa may Barangay Granada. Kay Valencia Kenneth, good morning guys, boy. Kopa Dorel, mga pita. Sige sir, salamat gid sir. May lang nga pagpangapi Kaya Michael Joseph Hilado, blessed Tuesday morning mga ka-action, boy. Kag Shootiful mo. May mga Shootiful na siya nabalaan. Sino na? Mga terms. Si Michael Joseph Hilado. Mahauta guys, keep safe lang always. Yes, keep safe man da sir. God bless. Kay Analiza Lopez Leganipa, good morning, watching from Manapla. Kamusta ang putos ang Manapla? Dugay ko na kamusta lang putos ang Manapla. Boy, pagin siya ka-reply sa ako. Das lagi hapon. Oo. Kay Ma-Earl, good morning man. Ay, Sige. mo dinuguan na, ubos mo na kaon ng puto. Oo, ay ginag-abot. It's okay na lang, Action Boy. Basta may ara ka da, Action Boy. Si kay Ma-Earl ko last nga nag-greet. Sa kay Totong Hirona, good morning dira sa imo. Si Ma-Earl tong imo katapusan. Sa kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning man. Jean Buerom, maayong aga. Teresa Linaha Kayaw, good morning. Rose Wenner sa Germany, good morning man. Kag kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas, mayong aga gid, no? Ano sa mga adlaw na Martes. Martes. Okay. So buwas magaling basketball, no? May Game 4 na, no? Game 4 na kita buwas. Yes, Miami Heat kag LA Lakers. 2-1 kita sung nagdaog gapon ang kwan ang Miami Heat. Di sige. mapatihan ko. Anyway, sige lang. Hindi ko matihan gidya. Sakay, di ka ito natapos, gina? Kay Ma-Earl. Kay Ma-Earl? Din di si Ma-Earl man.
Sige, Bian, ay pangitaon Sa mo. akong action boy nga BFF, si Jerson, aka Princess Kurugda. Uy. Happy birthday. 52nd Ay. birthday yan, action boy. Araw-araw ka naman, 52nd? hindi mo- 25th, gali, sorry ga. Happy birthday. Ang balikin sa i-greet ko, birthday ko pala. Ginagreet talaga siya, action boy. Kaya would like ko magsungkot. Din sa Subong? Sa Subong sa Iloilo. Ah, City of okay, Love. Okay. Happy birthday, Jerson. Yes, aka Princess. Smith na yung apelyido. Ha? Smith. Princess. Diba? Happy birthday, ga. Enjoy your day. See you soon. Correct. Alex Fuentes, good morning man. Kag kay Olive Prado Gargaritano. Good morning, Boy in Action Dorel, watching live from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Sakay Dennis Richard Tibor, ari ng imong presidente, Action Dorel, Roma. Oh. Bango na ko, congrats to my twin brother Tyler Hero. Wow, twin brother. Twin brother. Si Di sila Tyler- pinag-twin. Sa buhok ko ro, kasi hindi man doon yung buhok ni Tyler Hero. Kaya nga, do ka kisil na yan. Gani man. Sige, standby kita na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Detalya na sang mga balita lokal. Ginpaydalom sa quarantine ang 8 ka mga staff ni Bacolod Councilor Cindy Rojas matapos may isa ka staff ini nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Rojas, ang staff sini nga nagpositibo isa ka babae nga in charge sa mga Cebu LSI. Ang pasyente nagpaydalom sa test nagligan ni September 28 matapos sinadula ang iya panabor kang nagwa ang resulta Oktubre 2 apang stable na sa karon ang iya kondisyon. Sunod kay Rojas, bangod sini temporaryo nga magasira ang iya taratapan sa Bacolod Government Center tubtub nga safe na ang pagbalik sa trabaho sang iya nga mga staff. Kahapon nga adlaw, ginpaydalom sa swab test ang konsumong adlaw, ipaydalom sa swab test ang 8 ka mga staff sang konsyal kag maga-quarantine tubtub nga magwa ang resulta. Si Rojas ang wala sang close contact sa iyang staff bagod nag-home quarantine man ini matapos nga na-expose sa COVID positive kag negatibong resulta sa iyang damlag lang swab test. Nagpasiguro si Rojas nga padaan nila nga iproseso ang mga dokumento sa mga LSI. Nagapangabay sa pang-intyende kag pasensya ang konsyal sa mga LSI nga nagaproseso karon sa ilang nga dokumento bangod work from home sa karon ang iya nga mga staff. Staff ko ni siya sa office, siya ni Gandal sa mga Cebu LSIs ko. So I had to close the office, quarantine ang tanan nga staff. 8 na sila kabilog ang ara sa office. So 8 gid sila naka-quarantine. Actually full staff na sila. Wala kami aga skeletal workforce mo kay titig ka skeletal kay tita mo damo sa paperwork namon sa LSI. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Cindy Rojas. Patay ang nagang kasanay sa motorsiklo matapos aksidente na bungguan sa counter truck kahapon sang aga sa National Highway, Purok La Roca, Barangay Santa Rosa, Banwas, sang Bursya. Ang napatay ang ginkilalang Sunday Christian Jade Tiansay, 31 anyos, kag pumuluyo sang Barangay Anahaw, Banwas, sang Kinigaran. Kag niya backrider ang ginkilala naman kay Cheryl Magwad, 34 anyos, kag pumuluyo sang Barangay 13, Syudad sang Victorias. Ang driver sang counter truck ang ginkilala naman kay Rogelio Endrina, 41 anyos, tumandok sang Barangay Bago, Banwas, sang Salvador Benedicto, kag nagapuyo sa San Julio Subdivision, Syudad sang San Carlos. Sa interview sa Aksyon of Firing Line, ginpahayag ni Lieutenant John Paul Tabuhara, officer in charge sang Murcia PNP, nga kargado pa sang pinya ang counter truck nga ginamaneho ni Endrina halin sa Banwas sang Salvador Benedicto, padulong kuntani sa syudad sang Bacolod sang aksidente nga nakakas ang nawala nga goma sa panguna nga salakyan kag nabungguan ang mabiktima. Dugang pa ni Tabuhara, antes pa natabo ang aksidente, una na nga nag-overtake ang counter truck sa isa pa kasalakyan, rason nga may kadasigo ng iya dalagan. Samtang nagwa man sa investigasyon nga nakita na sang driver sang motorsiklo ang napalos nga goma sang counter truck, rason nga nagpondo ini apang wala sini ginapaabot nga makalabot pa sa ila ang salakyan. Preso karon sa custodial facility sang Murcia PNP si Endrina, samtang ginaulat pa ni Tabuhara ang desisyon sang pamilya sa manapatay kung magapasaka sang kaso.
Patay naman ang isa sa magpakaisa o kunyaring kabayan sa mapahayag ni Lieutenant Tabuhara angot sa sining aksidente sa Banwasang Murcia. Kung nadulaan, control ang aton na driver, kaya ang iyang naguma sa left portion sang iyang counter truck, no, sa left side ang pangunang guma, nakapas kag amo na ang rason ko kung sariin ang iyang counter nadulaan siya sang control. Kag nakagit niya ang motorcycle. Ang kabayan sa papahayag ni Lieutenant Tabuhara sa Banwasang Murcia. Samtang patay ang isa sa mapakaisa sangang maini nag-inaway sa sitio Tinibawan, Barangay Bugang, Banwasan Toboso sa Domingo sang gabi. Ang napatay ginkilala kay Elmo Mohilio, 30 anyos. Samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Marlon Andales, 27 anyos, tanan pumuluyo sa Muman nga barangay. Sunod kay Police Lieutenant Paul Kenneth Maga ng Hepe San Toboso PNP, upod pa inom sang makaulubong ilimnon ang biktima kag suspetsado, apang naglalisay tubtong ang labo ni Mohilio, si Andales igo sa kamot. Nakadalagan si Andales sa rekuha sang armas sa ilapuluyan kag ginluthang si Mohilio. Giningag ang padala sa Alfredo Marañon Senior District Hospital si Mohilio, apang gindeklarar na. Padayon naman inabulong ron sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital si Andales. Sa dugang balita lokal, naka-record sang dugang 110 kabagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas. Ang bagong mga kaso na record sa Negros Occidental nga may 66, Iloilo City nga may 45, Iloilo Province nga may 23, Bacolod City kag Capiz nga may pareho nga 16 ka kaso. Sa record sa DOH-6 ang Western Visayas, may kabilogan nga 12,490 ka COVID-19 cases kag 3,720 aktibo nga kaso. Samtang 101 ang nadugang sa recoveries nga nagdala sa kabilogan nga 8,499. Sa karon ng Western Visayas sa 231 ka napatay sa balatian matapos na dugangan sang siyam. Samtang ginalantaw naman sang Police Station 4 nga droga kag utang ang rason sang pagtiro nga pagpatay sa isa ka nagabaligya sang manok sa Burgos Public Market sa itong Miyerkules sang gabi. Sunod kay Police Major Charles Sever, ang hepe sa Police Station 4, nagabaligya sang droga sa area sa Police Station 5 ang napatay nga si Raymart Indino, nga pumuluyo sang Barangay 19, siyudad sa Bacolod. Magluwas ni may utang nga tunga sa milyon ka peso sa isa ka persona ang asawa ni Indino, kagin palambot na gani ang kaso sa barangay. Nagapati si Hever, nga masulbar nila ang kaso kung magkooperar lang ang pamilya ni Indino. Sunod kay Hever, nagpasalig ang asawa sa biktima, nga mabalik sila sa Police Station 4 kung mapalubong na nilang napatay nga si Raymart Indino. Sa madumduman, nakaon gid si Indino sa inisang intiro sang riding in tandem gamit ang kalibre 45 sa Dalan Galo Ramos, Barangay 19, sadtong September 30 sang gabi. Kag sa katapusan nga balita lokal, padayon pa ang pagpangusisa sa Police Station 1 sa panibago nga hold up na tabo sa tung Sabado sang hapon sa Dalan San Sebastian, Lacson, Barangay 32, siyudad sang Bacolod. Madumduman ginsulod sang duha ka hold upper nga armado sang kalibre 45 nga armas lothang. Ang Motor Trade Incorporated kag ginkuha ang binta nga 18,550 pesos kag nagpalagyo sa kaysa motorsiklo padulong sa Dalan Mabini. Ura diri desmayado si Police Major Jovel Sidel, ang hepe sang Police Station 1 matapos madiskobrehan nga wala sang gwardya ang balaligyan. Magluwas sini may CCTV man kontani ang balaligyan apang nakasentro pa sa ilang main office. Ini ang rason nga wala gilayon makuha sang kapulisan ang description sang kawatan bangod wala sa lugar ang pagplastar nila sang CCTV. Suno kay Police Major Sidel, 4 ka mga CCTV ang ila iga-review malapit sa lugar sa diin natabo ang pagpang-hold up sa pagpati nga may makuha pa sila nga descriptions sang mga kawatan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kag para naman sa aton Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Alright, good morning luwat mga ka-aksyon. No? Sa kaimigo nato na Roberto One Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning dira sa imo migo. Sa kay Ramona Villanueva dira sa may barangay Don Jorge Araneta. Mons, good morning. Sa kay Remia Garcia, mayang agaman. Lani Mitokwa. Ginagreet siya lang kuno advance happy birthday kay Sir Baricar sang Victorious 1 Elementary School, no? Advance happy birthday kay Sir Baricar. Susan Cabrera Seran, Lana Rose Tagaraw Jagbel. Morning mga ka-aksyon, watching from Barangay Alihis. June Lanes Gerardino, mayang agaman. Ronel Ambatahi Heraga, watching from Sampaloc, Manila. Harold Malacaste, Miles Sarno Scott, sa kay JD Esmeralda Sagutaon, mga aga sa family Sagutaon sa Banwasang, Binalbagan. Kay classmate ko Edwin Escopel, good morning sa imo Kuya Ed. Mary Ann Hatiko Enohada, watching from Kawayan. Sa kay Michael Jan Nangka, good morning man. Jonah May Abakilan Garota, happy Tuesday mga ka-aksyon. Greet ko lang taga Purok 5 sa Tahong Magsungay. Gapamati sila subong kag ang pamilya Abkilan, stay safe gid ikaw man, halong man, no? Jonah May Abkilan Garota. Heaven good morning. Ana May Catalogo Gallardo, ginagreet ko lang gali ang Minyosa family dira sa Barangay Maaw. Sige, Donald Racho, sakay watching from Talisay. Michael Vincent David, good morning Aksyon Boy kag Aksyon Dorel, watching from Japan. Raymark Gonzalez, greet ko lang kuno ang Condes. Condes, Raymark Condes. Greet sila mga Condes family. Sige, go. Sige, kay April Joy Benaflor Gaston, good morning Aksyon Boy and Aksyon Dorel. Good morning man sa Energy Fans Club. Ay member ni sa Energy Fans Club. Have a blessed day. Kay Dennis, ano na yan ba? Dennis man. Simula ni Michael dyan nang ka. Niya bayad mo, gimpor na blabuas. Ay, wala pa ka bayad? Ay, kalain.
Abi ko ya si Dennis kung Miami Heat. Oo, gali kay Lakers siya, gali. Lakers siya. Guro Lakers siguro Sige, Miami Heat ko Hindi gid lang mag-upod lang. Kay Michael Joseph Hilado, mga ka-aksyon, pakigreet lang akon Uto, Jessica Joy Hilado, birthday niya, subong, salamat gid. You're welcome. Kay Dennis, tani may plus 12, boss, para exciting. Boss, si mo Dennis. Kay Maricel Estelioso, good morning, Sir Boy. Miss Kenda Mangkot ko, tani kun may kung magkadto sa Don Salvador Benedicto, may kinahanglan pa ID para makasulod Don Salvador Benedicto, pero pwede bala voters certificate kung wala pa valid ID. Ang hambal dito ni Mayor Aksyon Boy, valid ID, pero I don't know kung i-accept nilang certificate lang. Kaya wala na subong wala na subong no need ng barangay permit or whatever. Basta may valid ID ka lang, kaya sign ka lang to sa ilang ma-fill up ka lang to sa ilang pililapan to okay. Kung ano man to. Pero hindi ko sure kung i-accept nila ang certificate lang sa voters ID. So may iban ka man guro nga ID mama nga valid, pwede gina. Kay Aquarius Boy, More Nation Boy, kag Idol Dorel Cabatu, live watching Binondo, Manila. Tamyaw ko lang. Esteves family dra sa may Isabela kasi taga Isabela Sweetheart of Negros, salamat gid. Taga Banwa sa Isabela, good morning dra sa inyo. Kay Miriam Suerte, good morning Aksyon Radio, Aksyon Boy, and Aksyon Dorel. Gitamyo ko sa Purok Kabulakan 2. Ang mga neighborhood kudera tarantanan maayong aga gid sa inyo, God bless as all, stay safe. Kag ano to? Okay, sige. Kay Junjun Esteves, good morning Aksyon Boy, Duran, kag Dorel, guwapa watching live. Ay, natamyo ako na nagali. Sige. Ang iyan na profile pictures Aksyon Eden. Ang? Si Junjun Esteves. Ang profile picture? I-click bala. Kay Leonilo Diploma, good morning. Good morning, Aksyon Boy, kag Aksyon Dorel. Good morning, good sir. Kay Arian Joaquin, good morning. Tulog na lang dance. Kaya dance, matulog na lang siya ko, no? Sige, dance, tulog na lang dance, Sige, para pabugtaw mo, pero di ka job. Kay Maria Luz Grialdo Makunat. Sige, Aksyon Boy, go. Sige, sa kay Erwin, Ella Natibuok Ihina. Kay Vanessa Mayo, good morning dira sa Minnesota. Jomar Ayagan. Ano itong hambal ni... okay na kita gali, no? Okay pa. Okay pa. Miami Heat kuya, siling ni Dennis na. Lakers daan si Mami Doors. Magulo kayo hambal, gina Miami Heat. Upod ka mo gani sa Miami Heat. Sigap na rin ang dance, Wala ko choice. Sige. Standby na sa aton nga mga balita nasyonal. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong ka. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Nakabato ng Department of Education sang kapin 16,000 ka ma-report angot sa naglain-lain nga concerns sa pagbukas sang klase kahapon nga adlaw Oktubre 5. Ginpahayag ni DepEd Undersecretary Jess Mateo, kalabanan sa mga concerns ang angot sa enrollment, lakip man ang pagproseso kag credential sa pagsaylo sa estudyante halin sa private school pakadto sa public school. Apang suno kay Mateo, kapin 90% sa mga problema ang nasolusyonan, magluwas na lamang sa mga pamangkot sa iban angot sa Learning Continuity Plan. Suno pa sa opisyal, nakabaton man ang ahensya sang concerns angot sa naglain-lain nga learning modalities, kaangay sang proseso sa pagkuha sang printed modules, programa para sa lesson sa broadcast media, kag ang kalawigon sang study sessions. Sa dibaluan, bangod sa COVID-19 pandemic, nagdesisyon ng DepEd nga isuspend ang face-to-face classes kag ipatuman ang blended learning. Ginpanginbulahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Education o DepEd kasunod sa opisyal nga pagbukas ng klase sa piyak sang hangkat nga natugas sa COVID-19 pandemic.
Sa pre-recorded message, ginpasalamatan sang presidente ng DepEd kag mga partner sa paggiya sa tanan nga stakeholders antes ang pagbukas sa klase para sa school year 2020-2021. Sunod sa presidente, nagapakita lamang ini nga wala sa makapugong sa pagtuon sa mga estudyante. Ang pagbukas ng klase ang mag-aumpisa kung tani sa Agosto 24 apang ginpaisol sa Oktobre 5 agud maghatag ligwa sa gobyerno nga matutukan ang logistical limitations sa ginapatubang sa mga lugar nga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine kag makakompleto o kung makompleto ang preparasyon. Suportado naman sang National Interagency Task Force ang amat-amat nga liwat nga pagbukas sang ekonomiya sa piyak sa nagapadayon pang COVID-19 pandemic. Sa resolusyon ni naprobahan sa Oktubre 2, ginasuportahan sang IATF ang rekomendasyon sang Economic Development Cluster nga dugangan ang gradual nga pagbukas sa ekonomiya kasunod sa pag-ayo na sang healthcare capacity sa pungsod. Ginaduso man sang IATF ang padayon nga pagpaayo sang hospital care capacity, pagdugang sa pagbukas sang public transportation kag pagpabilin sang community quarantine classification apang istrikto nga implementasyon sang health kag safety protocols. Ginpasiguro naman sang Department of Health ug DOH nga may kapasidad ka ginhanas ang mga persona nga nagapatigayon sa nasal swab test para sa COVID-19 sa Pilipinas sagud malikawan ang anuman nga untoward incident. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang ahensya istrikto ang ginasunod ang standard sa paghatag sang lisensya sa mga pasilidad nga nagapatigayon sang test. Ginhimo ni Vergere ang pahayag kasunod sang report sa Estados Unidos nga ang COVID-19 nasal swab test naglabot sa baselining sa bagol sang babae nga nagresulta sa pag-leak sang cerebrospinal fluid halin sa iya ilong kag nagbutang sa risgo sang brain infection. Samtang nagpanaikon isa si Presidente Rodrigo Duterte sa mga world leaders nga nagpalambot sang mensahe kanagalaom sa madasig nga recovery o kung pag-ayo ni US President Donald Trump kag sang asawa sa niya si Melania matapos ang mag-asawa nagpositibo sa COVID-19. Sa news conference sa Boracay, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga malapit nga mag-abyan sanday Duterte kag Trump nga nagbisita sa Pilipinas sa atong Nobyembre tuig 2017 para sa Aksyon Summit. Una ang inanunsyo ni Trump sa atong Biyernes nga nagpositibo sila ni Melania sa COVID-19 kag gindala sa military hospital para sa pagbulong gamit ang doses sang 5-day course sang intravenous antiviral drug nga remdesivir kag steroid dexamethasone. Ginpahayag sa doktor ni Trump nga nag-aayo ng iya kondisyon kag mahimo nga malapit na lamang nga ma-discharge sa ospital. Kag sa katapusan nga balita national, plano sa Philippine National Police kon PNP nga magdugang sang police stations labi na sa mga malayo nga lugar. Sa press briefing, ginpahayag ni PNP General Camilo Cascolan nga madamo sa mga lugar labi na sa Mindanao ang nagakinahanglan sang police stations kag hindi lamang sa police assistance centers. Suno kay Cascolan, ginatun-an sa karon sang PNP ang kadamuon sang pulis nga ibutang kag ilang obligasyon. Samtang sang ginpamangkot si Cascolan angod sa paggutok sang police units kag offices sa sulod sang Camp Crame, ginpahayag sang PNP chief nga ini ang rason kung nga nagapangayo sila sang dugang nga pondo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Inyo ginpamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.